Sa number 2, picture sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center nga nakuhaan nagalantaw sang TV sa oras ng trabaho, ginpadala kay Mayor Albi Benitez. Las 3 ng hapon sa makuhaan sang litrato ang 5 tubtob sa 6 ka mga empleyado sang City Treasurer's Office Cash Division nga nagalantaw sang TV sa sulod sang opisina sa Bacolod City Government Center. Nakalabot ini sa igtalopangod ni Mayor Albi Benitez. Gani liwat siya nga nagpahanumdum sa mga empleyado sang syudad nga dapat magserbisyo sang tampad sa pumuluyo. May mga netizens nga nagakwestiyon kung nga may TV sa opisina kag nagsuggest nga kakasun na lamang ang mga TV sa mga offices. Iban sa ila, luyag nga mapahalin sa trabaho ang mga kasubo nga empleyado. Pero suna kay City Administrator Pacifico Magari III, magaagi sa due process ang tanan. Magahulat man sila sang patag sa mga empleyado nga na-issuehan na sang notice to explain antes ang ginapaabot nga show cause order batok sa ila. Required na sila to give an explanation in 48 hours reference na yun kasi legal kung next step na which is show cause order. So ginapa-explain na nga na for